May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Governor Lacson, iban pagid nga mga mayoralty candidates, may endorsement na gikan sa INC. Vice President Robredo, away para sa pagbago dapat magapadayon bisan ano pa mga resulta sa pinili ay. Pasahero sa truck, patay sa pagpaniro sa mga armado. Sa Banwasang Kanduni, isa ka NPA patay sa encounter. Kag sa good vibes, visually impaired nga single dad nakapasar sa board exams para sa teachers. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, talatapan sang Department of the Interior and Local Government Region 6 ang nakabaton gidman sang reklamo bahin sa pagsupak sa sulundan sa face-to-face campaign. Inisuno kay DILG Regional Director Juan Jovian Ingeniero nga nagsiling man nga ang amo nga mga reklamo ang ila man ginpatuhoy na sa Commission on Elections. Suno kay Ingeniero, ang DILG isa sa mga committee nga naga-monitor sa pagpatuman sa mga rally kag face-to-face campaign. Ang monitoring kung bala ginasunod ang protokol nga naplastar bahin diri. Subject naman sa fact-finding ang anuman nga reklamo nga ila nabaton. Si Ingeniero ang yara sa probinsya para sa regional assessment para sa Seal of Good Local Governance para sa 2022. Ang Negros Occidental, sunod sa iya, isa sa mga potential passers, rason nga ginpatuman ang assessment para mapatod kag ila nga ma-endorse sa national office. Our legal office told me, may na-receive, pero we already endorse it to COMELEC kasi COMELEC pa rin ang in-charge niya. Meron din. So, may mga pasaway na said na mga public official ngayon? I don't think kung pasaway, no? Kasi nga, it was reported to us subject to fact-finding. Sa number 9, mga close contacts ng COVID positive dapat magapabilin sa isolation sa adlaw sa pinili ay sunod sa opisyal sa Bacolod Emergency Operations Center. Sunod sa kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, dapat mag-isolate ang mga close contacts ng COVID-19 positive sa baylo nga magbuwa sa ilang puluyan o kung sa quarantine facility para magboto sa May 9 elections. Ginakinahanglan sa gihapon mag-quarantine sa sulod sang 14 ka adlaw ang mga close contacts sa mga COVID-19 positive, ilabi na kung sila ang symptomatic kag unvaccinated. Dako nga pagpanghangkat para kay Surongon ang natalaan ang election day, ilabi na karon nga pandemic. Ganit dapat ipasulabi ang ikaayong lawas kag ang public safety. Nagabay man siya sa mga botante nga magsunod sa ginapatuman nga health protocol kag dapat magpabakuna o magpa-booster dose agud mas mapangapinan ang kaugalingon kontra sa virus. Sa number 8, COMELEC kag mga manunudlo naghinyo na nga hindi na kuntani pagbuhinan sang buwis ang mabaton nga honorarium. Humalin pa sadto nagaka-delay ang ginabaton nga honorarium sa mga manunudlo kag iban pa nga katapos ang electoral board nga nagaserbe sa pinili ay hindi magdubo sa 7,000 pesos ang ilang mabaton halin sa COMELEC pero sarang ini mabuhinan bangod subject ini sa 20% tax sa Bureau of Internal Revenue. Suno kay Attorney Revo Sorbito, ang acting elections officer sang COMELEC Bacolod, naghinyo na ang COMELEC upod sa mga manunudlo para kuntani mangin tax-free ang mabaton nga honoraria sa mga poll workers. Ginsili ni Sorbito nga manginduga nga ulubrahon para sa ila ang pagbuhin sang tax kag magaresulta man ini sa duga nga delay sa pag-release sang honoraria. Sa final briefing sang COMELEC Bacolod upod sa mga electoral board, mga medical personnel, technicians kag support staff, ginpasalig man ni Sorbito nga tinghuaan nila nga mapadasig ang pagpalabot sang honoraria sa mga magaserbe sa eleksyon. We have an appeal right now. But hindi na lang pagtaksan. Because number one, awat po na sa maestra. Ikadwa, dugang ko ng obra sa amon. So I hope that the BIR heeds this request now from the COMELEC. Kaya, amo na wala na ang makuha sa maestra for this election. Hindi na lang nabaguhin na. Abay pa.
Sa number 7, mag-live-in partner nga ginaligar katapos ang New People's Army nagsungka sa Bacolod City Police Office. Nagsungka sa kahapon sa Bacolod City Police Office ang mag-live-in partner nga ginaligar katapos ang Armando Sumayang Junior Command sa New People's Army. Ang mga nag-surrender ang Musanday alias Taltal nga leader sa SDG Platoon 2 kag iya live-in partner nga alias Karil nga nag-serve man nga platoon medic. Sila ang nagsungka sa BCPO paagiman sa programa nga Project Table for Peace nga kabahin sang LCAC program sa gobyerno. Ginpahayag sang duha nga sila ang nagdesisyon nga magbalik sa sabak sang gobyerno matapos ang 8 ka tuig bangod sa gusto nila nga mga buhi sang normal upod ang ilang nga pamilya kag mga kabataan. Sila ang nagsurrender sa BCPO sa buligban sa grupo nga Task Force Kasanag kung saan miyembro ang amay sang isa sa mga nagsurrender. Wala man maglaom ang pamuno sa BCPO nga si Colonel Thomas Joseph Martir nga magasungka mismo sa Bacolod ang duha ka mga anay rebelde bangod sa white area man ang syudad suno sa iya. Apang iya nga gindugang nga iya nga ginakalipay ang pagsungka sang duha kag pagsalig sa BCPO kag iya man nga ginpanugyan ang paghaylo pagid sa iban nga mag-surrender sa ilang mga kopdanan nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Sa number 6, isa ka ginapatihan katapos ang NPA patay sa engkwentro sa Banwa sang Kanduni. 3 ka sunod-sunod nga encounter ang nagluntad kahapon sa Barangay Gatuslao, Banwa sang Kanduni sa tunga sang tropa sang Army kag New People's Army nga nagresulta sa nga isa ka kamatayon sa bahin sang rebelde. Sa report sang 302nd Infantry Brigade, ang tropa sang 15th Infantry Battalion ang nagresponde sa amo nga barangay angot sa ginreport nga pagpangilkil sa mga rebelde kag ila nakaengkwentro ang kapina 15 ka mga armado nga NPA. Liwat nagluntad ang engkwentro sang masugata sa mga rebelde ang blocking force. Sang nagpatigayo na sang clearing operations pagkagabi, liwat naman ang pagbayluhanay sang lupok. Dito na na-recover sang Army ang bangkay sang isa ka lalaki nga ginapatihan katapos ang NPA. May mga na-recover man nga armas kag anti-personnel landmines. Sa number 5, technicians ang isa ka telco ang patay matapos makuryente samtang nag-install sang linya sang internet. Patay ang 30 anyos ka technician sa isa ka telecommunications company matapos ini makuryente samtang nagatakod sang linya sang internet sang Martes sa barangay Balintawak sa Escalante City. Sunod sa Escalante PNP, aksidente nga natandog sang biktima nga si John Mascardo ang live electrical wire samtang naga-install sang linya sang internet sa poste. Rason ko nga siya ang nakuryente. Gitinguan pa nga madala sa ospital ang biktima pang gideklarar nga ini nga dead on arrival. Sa number 4, lalaki nga sakay sa truck patay sa pagpaniro sa mga armado. Patay ang 30 anyos nga si Raymond Ulgasan matapos gintiro sang Lunes ng gabi samtang nagasakay sa truck sa barangay Bandila, Banwa sang Tubuso. Sa investigasyon sang PNP, nagasakay ang biktima sa likod sang truck nga may karga sang hinali may nagbalabag nga mga armado kag siya ang gintiro. Ini ang gintunaan sing iya kamatayon. Ang driver sang truck ang naglumpat naman kag nagpanago gani wala ini maulamid. Ginahibalo pa karon sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Ulgasan. Sa number 3, ang Department of the Interior and Local Government ay nagamonitor sa karon sa operation sa Isabong. Ini kasunod sa mando sa presidente nga untaton ang operation sini. Sunod sa kay DILG Regional Director Juan Jovian Ingeniero, nakabato na sila sa verbal instruction bahin sa pagpauntat sang operation pending sang written order. Sila magapatuman anay sang monitoring. Iyan nga nahatagan sang instructions ang mga provincial directors agud tumapahibalo ang mga local chief executives nga sila ang nagamonitor na. Sunod sa kay Ingeniero, ang pagpauntat sang Isabong, hindi dali nga desisyon. Isa ka survey ang ginsakdag sunod sa kay Ingeniero sa mga natungdan kasubong sa mga nagaobra diri, bisan pa sa mga nagataya diri. Kag ang nagagwa nga ini sila luyag nga magpadayon pa ang Isabong. Ginbaton sa presidente ang naging rekomendasyon sang DILG. Sunod sa kay Ingeniero, sa halos kada probinsya, mayara sa mga Isabong operation. Wala pa po kaming written, no? Pero sa ngayon, I ordered my provincial director
na mag-monitor pero hindi pa reporting kasi I informed the mga provincial director at sinabi ko sa kanila na magsabi na sa mga LCE na imo-monitor na natin. Naghihintay lang kami ng monitoring tool. Gaano po karami yung isabong in the region, sir? Would you know? Hindi ako private sa survey. Pero marami-rami, sir. Siguro naman po lahat ng province meron yan. Sa number 2, Presidential candidate Leni Robredo nangabay sa mga Negrense nga padayunon ang away para sa pagbago anuman ang mangin resulta sang pinili ay. May report si Nico Delfin. 4 na lang kaadlaw ang nabilin para sa mga kandidato nga magpangampanya gani sa pagbalik ni presidential candidate Leni Robredo sa probinsya. Iya ginhaylo ang mga supporters ilabi nang naga-house to house campaign nga maninguha bangod nagapabilin nga talaklaron ang ginalauman nila nga kadalagan. Walang sinabi ang pera, walang sinabi ang makinarya, walang sinabi ang kapangyarihan pag ang taong bayan na ang nagdesisyon lumaban. Lunsay nagapangadwa sa mga election survey si Robredo kag si Vice Presidential Candidate Kiko Pangilinan. Sa ika-4 na pagbalik sang Vice Presidente sa probinsya para sa kampanya, iya gintuman ng promisa sa mga taga-syudad sang Bago. Kaupod niya sa mini rally sa Bantayan Park sanday senatorial candidate Risa Hontiveros, Chel Jokno, kag mga Negrense senatoriables nga sanday Alex Lacson kag Nery Colmenares. Kailangan kong tupadin ang lahat na pangako ko. Kaya kahit po napakasikip ng schedule ngayon, talagang hindi pwedeng hindi ako pumunta dito sa inyo. As far as the momentum is growing here and the support given by the Filipino people to us, really masabi natin this could be it. So in any case, I will abide by the decision of the Filipino people as long as there, of course, it's fair and there are no electoral fraud. Halin sa Bago, nagkaravan ng tropang angat pakadto sa Bacolod kundi nagtipo ng mga lideres ng sectoral group, mga political leaders para sa People's Proclamation Rally sa Bacolod. May mga kandidato sang Grupo Progreso kag Asenso Bacolod ang nagtibong sang kandidatura sang Leni Kiko Tandem. I know everyone is working so hard. Pero whatever will be the outcome of these elections, kailangan natin ituloy yung laban. Manalo ng tayo, kailangan natin tayo to be with us in this fight. Pag nanalo tayo, ayaw natin yung isipin, pero kailangan ituloy natin yung laban. Kasi may nakumpisahan tayo ng something very, very important. Kay nasang aga, nag-idas man ang mga salakyan halin sa Bacolod pakadto sa Silay Airport sa stationary caravan nga ginupdan sa mga kakamping supporters. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ang Iglesia ni Cristo ang amat-amat na nagpahibalo sa mga kandidato nga ilang ginasuportahan para sa piniliay. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang isa sa mga una nga napahibalo sa Iglesia ni Cristo sang ilang endorsement para sa May 2022 elections. Sunod sa gobernador, Lunes sa nakabaton sang kumpirmasyon kag iniya magaserbi nga inspirasyon sa iya sa pagpangalagad sang maayo pagid. Pila sa mga alkalde nga nagpa-re-elect nga gin-endorse man sang INC amo sanday Mayor Rex Halanduon sang La Carlota City, Irene Montilla sang Isabela kag mayoralty candidate Madonna Hauhuco sang Tuboso. Sunod sa kay Lacson, sang sila ang naghingyo sang suporta sang INC, sila ang ginhambalan nga personal sila nga pahibaluon sang suporta sang among religious group. Ginahingyo sa mga kandidato ang endorsement sang INC bungod sa gina-deliver nga boto sinipin agi sa block voting. Ginapaabot ang announcement sang INC sa ilang endorsement sa iban pagid nga mga kandidato. Samtang panugyan naman ni Governor Lacson sa mga pumuluyo nga magboto gid sa May 9. Nagalaom siya nga mangin malinong kag tampad ang maabot nga piniliay. Sa mga kandidato naman sunod sa gobernador, dapat nga batunon kung ano gid man ang mangin resulta sang eleksyon. I'm very thankful for this support.
and rest assured that this will continue to inspire me to do even better than what we have done this past 3 years. Make sure that we all go out and vote. It is our right to vote, and so vote wisely. To all the candidates, to respect the decision of the Filipino people come May 9. This is the only survey that matters. Sa Good Vibes, isa ka visually impaired nga single dad ang nakapasara sa sinigid lamang ginpatigayon nga licensure examination for teachers. Ang iya mga kabataan ang nagserbe nga iya inspirasyon nga magpadayon bisan pa makapila ka beses sadto nga wala siya nakapasar. Ma-report si Romeo Subaldo. Sa isa ka blind massage center sa isa ka mall nagatrabaho si Roweno Lambayong. Duha pa lang siya katuig, sangging igo sila sang tipdas ang iya duha ka mga utod nga nagresulta sa iya pagkabulag. Pensaranay sa iya pamilya, mapatay na siya, pero nabuhi siya. Ang isa nila kautod, amo ang napatay. Grabe nga gutom sa Negros, 1984 guys. Kita man nga nag-close ang mga sentral yung kabarani sa akong nga amay. Tatlo kami nagkalatipdas, ang isa patay. Ano ba ang pinaka gid sa akon kay among the siblings nga nagkalatipdas, ako nga na-expectan nga hindi na mabuhi. Makapila ka beses nga naguntat sa pag-eskwela kay mabudlay ang iya nga sitwasyon. Makapila man siya ka beses nga nagasaylo-saylo sa eskwelahan. Sang 13 anyos siya, manugsulod siya sa grade 3. Ginpakuha siya sa iya maestra sa acceleration test. Nakapasar siya para makalukso sa second year high school. Pagka-acceleration test from grade 3, naglukso ko second year high school. Which nga abi ko amo na nakahapos. Ang ato galing nga medyo nabudlayan ko especially sa okay lang yung mga Filipino, English, science, ang biology science okay lang niya. Kahit wala ka masyado sumahon gid. Pero sa mathematics dito ko na bilang sa akon nga mga subjects sa physics kag chemistry. Nagkuha siya sang kurso ng education sa kolehiyo. Makatatlo siya kabeses nga wala makapasar sa board exams para sa teachers. Sang 2020, ready na siya mag-fourth take o galing naabtan sa pandemic. Marasos ang sininga tuig, tigayon siya nakakuha sang exams. Para sa parehos ni Roweno nga visually impaired, may nagabasa sang questionnaire kag may naga-shade sang answer sheet. Para sa iya, kag ginarecord ang ilang audio kag ini ang ginapadala sa PRC. Anis magsugod ang exams, nagpakilala sa iya ang manugbasa sang iya nga questionnaire. Iya gali nga biology teacher sadto sa Doña Montserrat Lopez Memorial High School nga si Miss Cheryl Tondo ang mabasa sang questionnaire. Siling niya nakagay ka sa Doña Montserrat. Siling ko oo ma'am. Siling niya kilala mo pa ko. Siling ko sino ganit niya si Tondo. Siling ko yes ma'am okay nga ako nga biology teacher. Siling ko oo. Siling niya oo. Siling niya Siling tiyan mo na nag-istrayanay kami before kay wala pa ng mga taga-PRC kung di na siya, kung paano na siya, kung paano naman ko. Ano ba? Siling niya, ikapila mo na nga take. Siling ko, ika-4 na ma'am. Siling niya, okay. Siling niya, ti ako mabasa sa imong nga answer, questionnaire. So, bali, ang matabo, basahon ko sa imo, kay anyway, first time naman to nga mag-assist sa blind mo. Mas na-pressure si Roweno, ilabi na nga principal na subong sang Bata National High School si Ma'am Tondo. Wala niya matapos ang first part ng exams. Sa second part, temprano niya pa natapos. Suno kay Roweno, hindi na siya taniluyag pa magkuha sang board exams matapos ang 3 ka failure. Pero ang padayon nga pag-pressure sa iya sang iya nga magulang, kag sang iya kabataan, ang nagtulod sa iya nga hindi mag-surrender. Actually, pa man ako ng anak niya, Papa, anong hindi mo natapusan? Kasi ko lang ganang si Papa education graduate. Kasi si Papa nang wala ka teach kaya mo na wala ko ka board exam. Tambal sang akon nga anak niya ti ko alang board exam pa eh. Sa man sa nagtulod sa akon para mag-push. Kabataan mo sir. Ano inspire sa imo? Wala gid siya magsala sa pagpadayon. Sa nagwa nga resulta sa board exams, isa siya sa mga passers. Kung matagaan sang tsansa nga makasulod sa gobyerno, luyag ni Roweno nga makatudlo sa mga person with disability sa SPED Center.
Parang ko namin nga story no, ang failure, ang iyang pagka-bulag, wala nakastop sa iya para sige magdamgo yapon yung sa teacher. Among ginahambal ko ruming no nga hindi ka gid mag-quit kay a quitter kuno never wins. Wow. Kagabi ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.